Doc Ramil Uy, impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. D3 Bio with Visio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio, ang D3 Bio nga may Visio. Ang Visio nga may D3. Mga butika. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News
FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:38. Ining oras, ginadulong sa inyo sang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Mayong aga! Siyudad kag probinsya sang Iloilo. Daw pigadong pamukaw, no? Sige lang, amat-amat maka-adjust man kita sa sulod sang 5 kaadlaw nga pag bulos naton temporaryo kay Kaki-5 Ted Aujero, Francia. Kumusta? Ang aton sining Martes sang kaagahon sa gihapon. Ako ang inyo siga temporaryo nga mangin anchorman sa sining programa ang Balita K5 sa umaga. Ang inyo sining alagad, ang inyo Kaki-5 Enrico Topas Surita Jr. Itagid ang nagapangamusta, nagaabi-abi sa mga Kaki-5 naton sa 180 tanan kabarangay diri sa syudad, sa 42 tanan kamakabanwanan, kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nga nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Sa mga nagamonitor dira sa may syudad sang Pasig, sa ato sa nga K5 News FM 89.1, sa may Banwa sang Leganes ang K3 FM 101.1, sa may Banwa sang Kalinog ang K3 FM 100.1, kag sa may Banwa sang Miagaw ang K3 FM 105.1. Kag sa mga monitor
sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kag sa kutob sa nabutan sa ato sa nga tingog. Maayad-ayad gid nga aga. Kon si K5 ted pa. Pilipinas, mayong aga. Daw kon hindi kaya original daw hindi kagid angayan. Anyway, sa ato sa pagpangalagad, kita man ang nag-aabi-abi sa mga K5 naton sa bilog sining nga Western Visayas. Sa bilog sining nga Pungsod, Pilipinas. Sa aton sining nga Mailonggo, nga mga OFW, sa di man nga bahin sang kalibutan, nga nagamonitor pinagi sa aton sining nga Facebook Live, i-like kag i-share ang aton sining nga pagpangalagad. Kag sa wala pa maka-follow, i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 o kon ang K5 News FM Iloilo 88 o kon K5 News FM Iloilo. Para sa din ka mga bahin sa kalibutan, basta may internet connection lang, sarang ka mo makamonitor, ma-update mga ka-K5 sa mga pinakaulihi ng mga kalabo, direkta mismo diri sa inyong dutang na tawhan. Sa inyong pinanggang syudad kag probinsya sang Iloilo, kag sa bilog nga Pungsod, Pilipinas. Welcome na sa papalagad sang Balita K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Diri kita sa adlaw sining nga Martes. Pizza 16 sa bulan sang Abril. Ika-3 ini nga Martes sa lima tanan ka mga Martes sa ika-4 nga bulan sa karon nga tuig 2024. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Sa ato sa liga pagpangalagad, pinakamalabing talupang doon sa ning nga mga balita nga ato natagan sang igtalupangod sa saning Martes edisyon sa programa Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Subong adlaw sugataon kita sang oil price hike. May pagsaka sa presyo sang gatong. Pila na ni kasimana nga may asod-asod nga pagsaka sang presyo sang gatong. Subong adlaw ang igasaka sa presyo sang gatong 40 sentimos sa gasolina kag 95 sentimos sa diesel. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Alas 4:44 sa ato sa liga pagpangalagad. Sa piyak nga bahin, subong adlaw, ika-2 ining adlaw sa pagpatigayon sang transport strike. Now sang grupo sang Manibela kag sumuman sang Piston. Pero diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, halos hindi tamabatsagan nga mayara sang transport strike. Kay nga kahapon nga adlaw, medyo traffic pa sa may syudad sang Iloilo. Ano nga true transport strike imo nga gaginutok kag bumper to bumper ang mga salakyan? Now, diri sa may syudad sang Iloilo, kag ti pilag ka mga transport groups naton, although ang iban sini, now nag-upod sa transport strike, pero halos abi, now nga mga transport group diri, mayara na sang ila sa niya gitawag sini nga modernized, no? Nga mga jeepneys. Kaya ang ining mga traditional jeepneys naton, kung wala ini makonsolidate, no, kutob lagid ini sa Abril 30. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. No more extension na. No, kay daw kapila na ni i-extend. No, sa aton sining gobyerno ang ining pag-phase out sang traditional jeepneys naton. Tik hasta na lang kuno Abril 30. Why na sang extension? Kay daw lang tawo naton, daw kapila na ni ipalawigon, no, ang ining paghatag sang tinion sa mga traditional jeepneys naton nga dapat mag-consolidate o kon magsulod now sa kooperatiba. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Alas 4:45 sa aton sa liga pagpangalagad sa piyak nga bahin. Grabe gid ang duga now diri sa may Pungsod, Pilipinas. Kay nga ang mga ka-K5 didto sa may Batangas halos yara sa 2 katonelada o kon 2,000 kilos sang shabu ang na-confiscate. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Just imagine, 2 ka tonelada nga shabu,
sus Mario Sipo. No, ang ining nasambit sini nga report, ang ining duwa ka tonelada nga shabu ang na-confiscate dira sa may Alitagtag, Batangas. Ang presyo sang sining halos duwa ka tonelada na 2,000 kilos sang illegal na duga, mga yara sa 13.3 billion pesos. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Amo na nga hindi katingalahan na nga adlaw-adlaw may operation ang aton sining nga mga kapulisan kay ang droga diri na sa may pungsod Pilipinas gaanaw ya. Isipa bla 2,000 kilos. Sus Mario Sipo, pas-anon mo ang 2,000 kakilo sa iligang na duga, laban-laban tampukan ka. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Suno, diri kay DILG Secretary Binhor Abalos, ini so far ang pinakadako na na-confiscate nga illegal na droga diri sa may pungsod Pilipinas. So isipa 2 ka kilo sa nagligad to may na-recover mga sursobra 1 ka tonelada nga illegal drugs, pero iniya mga 2 ka tonelada. Sus Mario Sipo, di ni pinangkarga yang mga salakyan, pinangsulod ni sa wing van, amo ning kabug-aton, ano sang ginkarga ini ginatuwang-tuwangan. Si Pabla, 2,000 kilos ang illegal na droga ang na-confiscate, mga kaki-5. Di kung naglapta ini sa syudad, damo naman adik sa aton sa nga komunidad. Hayo, amo ning kurulbaan, mga kaki-5. Ang mga naga-engage sa illegal na droga, daw halos wala na subong sang kakulba, kay si Pabla, amo ni ka dako, nga balor sa illegal na droga ang na-confiscate dito sa may Batangas. Base ko ng ining 2,000 kilos nga illegal drugs. Ayan pila ka kilo diri base ang makaasik diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Amo na nga hindi nakatingalahan nga daw halos wala sang katapusan ang ining kampanya tabatok sa illegal na droga, kay do pamatsagan naton daw pareho sang tubig nga ang illegal na droga may tuburan. Di kung pambalon sila, why man diri sang laboratory sang shabu. Pero amo ni kadako ang mga na-confiscate, ang mga na-intercept, ang mga nakuha sa aton sining mga otoridad nga klase sang illegal nga droga. Kung kay siguro magamit man kita sang salsalon nga kamot. Amo tong isa sa mga time ni former President Duterte nga to man naga-engage sa illegal nga droga, kabatyag sang kakulba. Pero subong niya, balik naman sila. Waay nagakatahap. Kay ti, sang una to ya, gamay-gamay lang. Ang mga kilala itong drugista, kung hindi ma-hospital, mauntay ang nila buol mo. Amo to hambal ni former President Duterte nga, base gusto nyo islan ko ang birthday nyo. Gusto nyo tanan yung birthday mo on Nobyembre 1. Iban to yaga kurog-kurog mo. Iban to yaga lalaya sa ilasing lugar. Kay base ko may subject sang bypass operation, nga base maguntay ang ila sa ning buol. Mga pamaypay na blang ang imo to nga plastaran sa sementeryo. Kiadlok man sa mga patay. Galing kay subong, lain man ang ang style ni Pangulong Bongbong Marcos. Kay ti kanya-kanyang leader, may kanya-kanyang style man, hindi man parareho. Ti ilaya kampanya batok sa illegal nga droga, amo na pangdakop mga kaki-5. Dawal bati nga daw may napatay sa operation sang pulis. Bisan diri sa may syudad ka probinsya sang Iloilo. That time niya sa simpo ni former President Duterte, halos makakilala nga drugista kung yung operate nagabato. Siyempre bato, timon, tay buol mo mapauna pa yung pulis sa patiro, pagpalupok sa mga drugista. Kaya mo ni subong, ginakulbaan amo ni nga halos minilyon ka mga balor sa illegal na droga confiscate sa aton sa mga otoridad. Kay ti lang tawon ta
kuan niya mo, tinulada yung klase, naos ang illegal nga droga, gasulod diri sa pungsod Pilipinas. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Di makon mo, 2 ka kilo, maghigda ka guro, matampukan ka. Hindi ko lokit ano ni tsura mo. Sa 2 kilo, o 2 ka libo ka kilo. Now, 2 ka lada, kay tiyang isa ka 1 ton, equivalent to 1,000 kilos. Tiniya mga 2 tons, so, bot silingon mga 2 ka libo ang kabugaton sini. Kung sa bagay, kung nagalokdo ka gani, isang 50 kilos lang ang bugas, gahudoy ka na, daw hindi mo na yung mahakwat. How much more pagid ang 2 ka libo ka kilo na sang illegal nga droga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Alas 4:52 sa aton sining nga pagpangalagad ang bulubantayan subong ya nagaylapit nga midterm national election sa masunod na ning nga tuig. Si subong daw medyo may konflikto daw sa tunga sang pamilya Marcos kag sang pamilya Duterte. Tiging pamangkot si Pangulong Marcos kung kumusta ang relasyon niya sa pamilya Duterte. Sabi niyong sabat sang presidente sina it's complicated. Daw pamatsagan ko daw relasyon lang sa magkagugma. Daw komplikado ang ila sa nga relasyon. May mga report ka na isubong nga nagapanawagan sa armadong kusog sang pungsod sang AFP nga iisol ang ila sa nga suporta batok sa Marcos administration. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Pero tesono sa pamunuan sang Armed Forces of the Philippines, padayon ang ila sa niya nga pagsuporta sa liderato ni Pangulong Bongbong Marcos, mga ka-K5. Balaan mo, isa sa mga i-destabilize ikaw kung kung mag-isol na, kung bawion na sang AFP ang ila suporta sa aton sa nga presidente. Pero as long ngayara ang suporta sa nga AFP, including sa Philippine National Police, at hindi ka pakulbaan bilang presidente. Kita mo sa nagligad sa former President Duterte, at din pa ang gaan niya gid ang ining mga yara sa uniforme. Humalin sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, BGMP, pinangdagkuan niya ang sweldo ya. Ginapadakuan ka na sweldo ya. Makuan ka pa, makunta ka pa sa presidente. Amo na nga paanggaan the time ni former President Duterte kay wag ito may matabo nga destabilisasyon kay ginatagan importansya sa aton sini nga gobyerno. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Alas 4:54 sa aton sini nga pagpangalagad, pinakamalabing talupang don sini nga mga balita lokal. Ang ining kaso nga rape with homicide na file na batok kay Kenneth Paguntalan, ang inigiyatodlo nga suspect nga nagimulos kag nagpatay sa kay Marivic Felicissimo didto sa may Banwasang Miagaw. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Kahapon ginfile ang ining kaso nga rape with homicide sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office. Why gin bakala, why gin kagat sang Miagaw Municipal Police Station ang ining alibay, ang ining rason ni Kenneth Paguntalan, ngati siling niya nagpuga man ang kutos biktima. Why ko to yan naghimulos ka nagpatay? Kaysa gibayaan ko doon gahulag man. Pero kung kaysa amulit kung nagabinutig ka bla, why ka nagasugid sang matuod? Kung sulit-sulitan pamangkot mo, kag damo ma-interview sa ino, kung kaysa hindi kaya consistent, sasabat mo kung kaysa gasala ikaw. Amo na nakitaan, sa Miagaw Municipal Police Station, kay ang rason ni Kenneth Paguntalan, sila niya may isa tuyak lalaki nga buranguson. Nga nasugata namon, do kilalahay to sila ni Marvic, o galing kay may konsilyo to, why kuya kulag mo. Si Pabla, paghimulo sa sangya tudlo, sa nga buranguson ko nga lalaki, susway tanang malagyo. Nagtulok to siya samtang ginaimusla ni si Marivic sang lalaki nga buranguson. Siling ko buranguson, hindi man si Santa Claus.
Si Wayne, no, ginbaton, no, nga mga rason o kung depensa sang Miagaw Municipal Police Station, bato kay Kenneth Paguntalan, kay may mga witnesses man, no, naghatag sang testimonya nga ang katapusan nga upod sang biktima nga si Marivic Felicissimo, amo si Kenneth Paguntalan. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Down the part sa Miagaw Municipal Police Station, case solved na, no, ang ining rape slay case dira sa Banwasang Miagaw. Pagbalik ta, iga-check man naton ang report ni K5 Eric Canizares. Ang ining report nga may isa to ka lalaki o nagpakilala nga intel operative, nagpinalupok sang pusil sa ila balay. Hindi pa kontento nga dito na pinalupok sa sulod sang balay nila, ay sos nagwa pa kag dito nagpantaya-taya na sang iya sini nga pusil. Kag tinayaan sini ang mag-amay kag ang ing bata nga nagaedad pa lang sang 7 ka tuig. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Natruma tong bata, oh. Ibalong tani karon kung sino ning lalaki nga nagpinalupok, nagpangtaya-taya. Di resulta kinastigo sa mga pumuluyo. Damo to kuno black ayo, mayo kay way man patamaan sa pumuluyo dira. Dira natabo ni sa may Mansaya sa may distrito sang Lapos. Alas 4:57 sa aton sa nga pagpangalagad. This time aton ni check koneksyon naton sa may Iloilo or sa may Police Regional Office 6. Nadumduman yun ning kaso nga casing ni Corporal Rio Manero nga kung sa diin inunahan sang iya sa ning gin-casing ining si Michael Asolis. Suno kay Police Brigadier General Jack Wangki, dapat nga body-body system. Botsilingon kung may mga pariyo sini nga mga operasyon, may upod kagid mga K5. Ibaloon ta ang report ni K5 Kimberly Caluyo para sa Kampiyon nga report. K5 News FM Live Report. K5 Enrico nagakadapat nga may upod do kon body system sa tion nga nagapatigayon sang mga surveillance operation ng mga kapulisan bangod isa man ini sa standard operating procedure o kon SOP. Sa ginpatigayon nga press conference, ginpayag ni Police Regional Office kon PRO6 Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki nga ang body amo ang nagaserbe o kon magaserbe nga lookout sa palibot kag mag-aalalay sa tion nga armado ang gina-surveillance. Dugang Wangki, ginalauman nga magagawa ang investigasyon sang natabo sa Barangay Pulutan, Pototan. Sini nga semana kung sariin napatay si Police Corporal Rio Manero samtang nagapatigayon sang casing kay Michael Solis nga ginakabing nga isa ka drug personality sa Pototan. Sunod sa natungdan nga dapat planado kag ginakonsider o kung ginakonsiderar ang safety sa mga police personnel sa tion nga may operasyon. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio subong nga grabe kataas ang heat index kag kung kaisa nagatulutaliti dapat gid kamo nga protektado pinagi sa mga food supplements and makabuligid sa inyo ang D3 Bio. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center dira sa makilid sang Robinson's Place Saro, mayaraman sa syudad sang Pasig kag Banwasang Miagaw. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Kimon Tanyo Caluyo kag para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat gid kay K5 Kimberly Caluyo dikta sa may Police Regional Office 6. Alas 5 in punto sa aton sa nga pagpangalagad. Tingagawon ta ang report ni K5 Nicole Tiprado kay first time pa lang ni PRO6 Regional Director Jack Wangki nga magbisita sa may Iloilo City Police Office. Kagindayaw sa ang mga pulis sa syudad sang Iloilo sa probinsya yaway gindayaw. Naibalaon ta ang dugang detalye o pod kay K5 Nicole Tiprado para sa Kampiyon nga report. K5 News FM Live Report. K5 Enrico, maayo ang nanging performance sang kapulisan sa syudad sang Iloilo. Ini ang nanging assessment ni Police Regional Office o kon PRO6 Director, Police Brigadier General Jack Wangki sa nagbisita ini sa Iloilo City Police Office o kon ICPO. Suno kay Wangki, nagalaom ini nga ang mga accomplishments sang kapulisan ang mangin inspirasyon. Agod nga mag-obra pagid ang mga ini sang todo. Payag pasang natungdan nga malipay ang mga pumuluyo sa syudad kung makita nga may ginaobra kag padayon nga nagaobra ang kapulisan.
They're performing well. Pero sabi ko nga, let's not rest on this accomplishment. It should inspire us more. It should inspire us to do more. No? Kasi yan ang gusto ng mga tao. Yung nakikita nila na nagtatrabaho yung mga polis natin. Hindi yung hingas-kugon, mayroon na na-accomplish, tapos wala na naman. Dapat tuloy-tuloy tayo because if we have gained the momentum, dapat tuloy-tuloy na yan. And if we do that, for sure, I know our people in Iloilo City will be happy sa mga tuloy-tuloy natin ginagawa. Nakikita nila na nagtatrabaho yung mga kapulisan natin. Ang ini nga balita ang ginadurong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kagini si K5, Nicole Castañeda Tiprado para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat kay K5 Nicole Tiprado, direkta sa baybayin sang Iloilo City Police Office. This time sa iluan nato ng report ni K5 Aaron Refugio kay may magkagugmaho nga napulo na katuig nga miyembro sa New People's Army nagsungka sa kapulisan sa may banwa sang Tubungan. K5 Aaron sa Kampiyon Report. K5 News FM Live Report. K5 Enrico nagsungka ang magkagugma matapos ang napulo katuig nga nangin miyembro sa New People's Army sa Tubungan na Municipal Police Station las 11 singaga Abril 15 K5 Enrico. Ang surrenderi ang ginkilala kay alias Romy taga Banuasing Leon kag si Joliet ang taga Tubungan kag Lonsay likalang edad. Sa suno kay Press Captain Alberto magilimutan K5 Enrico ang hepe diri sa Tubungan MPS nga ti ginopdan sila mismo ni Mayor Roquette Taksagon sing Tubungan ang magkagugba nga nagsungka sa ila taratapan. Sunod pa kaya magilimutan K5 Enrico tungod sa kakapoy sa bukid kag amay sa magkakagugma ang nagkumbinsi sa ilang magsungka para sa ilang mga kabataan K5 Enrico. Base pa kay magilimutan K5 Enrico, squad leader si Romy sang Southern Panay, sa idalom si Napoleon tumagtang command NPA, samtang political leader naman si Juliet. Dugang pa sini K5 Enrico, mayra naman sinabato na magkagugma nga ayuda gikan kay Mayor Taksagon lakip na sa ilang at ratapan K5 Enrico. Kagini nga balita nga nadulunggin sa inyo sing mighty siyang alkaline base nga vitamin C sarang nga pagpapabaskog sa aton yung immune system kag kalawasan sa rubo-rubo nga pag-obra. Ini sa babakal sa may klinika di Alternative Medicine and Wellness Center ni Dr. Emil Oy sa tupad lang sang St. Robert's College. Kag ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat gid kay K5 Aaron Refugio, report gikan sa may Banwa sang Tubungan, mayong agagid kay Ma'am Cynthia Lagarto, kay Sir Antonio Marcujo. Now, good morning, musta ka K510, si K5 Enrico ni Sir Antonio. Gusto lang ko na ipa-shout out ang Melvin Taxi nga may body number 0520. Now, nga ibalik ko nung iya sa cellphone base ko na nabilin, no? Ang branch ni ang Technospark Go now 2024. Kay Ma'am Jurchil pating brand niya mayong agaman kay 14, no? Mayong aga kay Ma'am Ning Ilomba, no? Dira naga-monitor, no? May mga verse pa diri, no? Si Ma'am Ning Ilomba, no? Joshua 1:9, no? Dumduma nga konsugo magpakilig-on ka kay magpakaisog. Hindi ka magkahadlok o kung magkaluya kay ako ang Ginoo nga imo Dios magaupod sa imo bisan diin ikaw makadto. Kay K5 EJ Sarmiento sa may Bacolod ming agagid, na kay Sir Arnold Cantomayor Katahom. Now, always hindi ka pamati sa K5 News FM, Iloilo halin ko sa agas tas gabi. Now, kag sumuman, daw namang uhan man kami K5 ba? Mo ginaya, kung okay ga uyat program mag-uhan kagid. Now, kay Ma'am Bingbing Vivian Pagtulunhan, payad-ayad man nga aga kay Ma'am Raquel Gubatanga. Now, sa tanan ng pamati, no? Thank you gid, no? Kay Ma'am Raquel Gubatanga, kay bata ni Sir Arnoldo, si Arts Rodsin Sokinya mayong agagid. Kay Tito Madge, no? Good morning. Kay Maria Lorna Alvarez, mayad-ayad man nga aga, no? Thank you gid, no? Kay ti kabugtaw naman kita, no? Another day, another life, no? Ginatag sa aton sa makaako. Kay Ma'am Nicolas Nagdaparan, kay Sir Nicolas Nagdaparan mayong agaban kay Josephine Florindo Diaz, mayong agaman kay Kyle Lopez, kay Alex Sasabo,
good morning gid no kay Mamay kami Benedicto, may edad niya aga kay Ma'am Ninita Del Prado sa may Sinikway Alapos. Pamilya Del Prado, Barrientos kag sa mga tupad balay ko na ni Ma'am Ninita Del Prado no, sa may barangay Sinikway Alapos, may edad nga aga no, kag Subuman, good morning sa Surab sa barangay Ingori kag sa Iloilo Fans Club International 1 kag 2 no, kay pamilya Villegas ay na kag Dabuco family mayong aga gid no, ang gabalitor sa ating pagpalagad kay Ma'am Bings PSJ, kay Sherwin Marcowi, no? May dayad nga aga kay Ma'am Winifrida Sarmiento sa may Cebu, kag kay Ma'am Emma Ahiraw Felicierta. No, good morning gid kay Ma'am George sa Jocampo, gamanito from Anaros Village sa may distrito sa Mandurriao, gatubod ang droga sa ni Ma'am Bings PSJ. Kay Ma'am Rami Ablitado, no? Kay si Rami Ablitado da sa may Badyangan Iloilo, kay Ma'am Glory Blanco Sido Nagalio sa may Bands and Glory Store sa may Miagao Public Market, good morning. Sa kay Inday Calomno from Leon, no? Good morning also kay Joan Arbulado sa Tabok Suba, no? May ayag nga aga kay Ma'am Maricel Baloro Kasipli, no? Good morning kag kay Dahab Iropasistan, no? Kamonitor sa usa ka pagpangalagad. Karon naman ang iba, no? Kay pagbalik ta, iga-check na to ni report ni K5 Eric Canyisares. Sinoning nagpinalupok na pakilala nga Intel Operativo. Kinulbaan tong 7 ka tuig nga bata. Isipat mo tayaan timo sang pusel. So palihog, standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... Maayong adlaw sa inyo nga tanan. Inaimbitar ko kamo nga makigboylog sa programa Kampiyon sa Serbisyo, Dugo para sa kapwa ko. Ini nga palaboton nga Abril 28. Boylogan nyo kami kaupod sang K5 News FM at Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Ang aton nga dugo nga malikom, aton nga pagapartiniser sa aton mga kasimanwa nga nagakainanglan. Nadamo gid nga salamat sa inyo nga tanan. Likawan ang heat stroke. Mag-inom sang madamo nga tubig. Likawan ang pag-inom sang tsaa, kape, soft drinks kag mga makahulubog nga ilimnon. Magsuksok sang kalo o kon maggamit sang payong bilang proteksyon sa init. Limitahan ang oras nga yara sa sagwa agud malikawan ang mainitan. Himua ang mga mabudlay nga hilimuon sa aga o kon sa hapon kung hindi na masyado kainit. Isa ka pahanumdom, halin sa 88.7 K5 News FM. Tingnan natin kung magprito talaga sa init. Uy! Lagyan natin na nasig. Oh, grabe. Sa init lang yan. Pierre, tagi ka okay? Alright mga ka-K5, alas 2 ang hapon subong ang aton sininga oras kag ari kita subong diri sa compound sa aton sininga estasyon sa K5 News FM Iloilo. Dala naton bitbit naton ng kaserola, luwag kag mantika. Lantaw nato kung kamatuod ining mga nakita nato sa social media nga kung sa din mahimo makaluto sang itlog, makaprito sang hotdog ang mga vloggers gamit lang ang pinakamainit ka butlak sang adlaw. Subong adlaw naibuluan naton nga 41 degrees Celsius ang kiniton ang heat index naton diri sa may syudad sa Iloilo kag probinsya sa Iloilo. Masaka kita subong sa ibabaw sang atop sang aton sining estasyon and let's see later kung sarang balay ni makaluto sang itlog. Ano kuno? Wow, init ang atop. So, lumambat nga 41 degrees Celsius masubong kay iton kay gabiti ang init diri sa babaw sa atop no mga ka-K5. Siyempre kameraman taw ito yung choice masaka dira sa. Pierre, tagi ka okay? Ari na mismo sa ibabaw sa top sa estasyon sa K5 sa Pemilino mga ka-K5 and lantaw nato kung hindi ka matuod ining makita nato no nga experiment sa pila naton sa mga vloggers online nga mahimo sila makaprito sang itlog sa gamit lang ang init sang butlak sang adlaw. Ano gusto mo? Alright, meron kita mantika
pabayaan nato ni siya mga subong alas 2:15 ang oras naton. Ano gusto mo? Then balikan naton siya after 1 hour. So babalik kita mga alauna 15 man, alas 3:15 man, no, mga ka-K5. And lantawon naton kung mahimo ba kita nga makaprito sa itlog dire. So inubos na ng mantika para sure bulgit. Pierre, tagi ka, okay? Balikan naton after 1 hour. And let's see kung maging effective ang aton sining experiment subong hapon. A few hours later. Kuwato din damo nula. Malayas ka gini karon sa panimalayta. Ibus waya. Tindog. Tugod mula. Gus. So, ari tadi mga kakitad, no? After isa ka oras, balikan naton ang aton sining mantika gaging bulad sa init sa adlaw. It's 41 degrees Celsius subong adlaw mga kakipad. Kailan tawon naton after 1 hour. Sobra gani isa ka oras, no? Sa aton sining mga kakipad kay na mga alauna 15 kita to, no? So subang mga alas 2:24 subong hapon sa aton sining mga ka-K5 nataw naton kung nag-init ki man mantika. Well, in fact medyo nagtilwa sa kamay. Ano kuno? Doon tong pag hangin kay na, no, nagtilwa ang mantika, but then may gamay pa siya nga mantika diri nga nabilin. Ano gusto mo? No, mga ka-K5 ka-K5 Delmar, no? Natawa naton kung matuod gid bala ining mga vlogs, no, nga naglapta online nga sarang sila makaprito sang itlog kag makaprito sang hotdog kag kung naruman nga mga sudan nga pwede nila maubra gamit ang mantika kag ang init sang adlaw. So ari na mga ka-K5 natawa naton, no, kung ano ni kabatuod kay i-check man naton sa mga statements sa mga experts. Ano kuno? Kung sarang gid ba makaluto ang 41 degrees Celsius nga init sang adlaw, but of course syempre kung 41 degrees Celsius ang init sang adlaw, dapat ang imo sini nga init sang mantika mo maglabot man ni sa at least, no, 50 degrees Celsius o 41 degrees Celsius, depende kung ano kainit ang mantika sa kagano kadugay ang pagbulad mo sa adlaw. Maluto bala nga itong sini nga sunny side up. Ara na! Pakita di, kakipay Milmar, pakita gidi. Ipakita gid ang dinig ko lang ang pataw. Oh, ipakita gid ang pag-ihuni sang ano, sang itlog nga pinrito. Araw. Ano kuno? Tulo ang itlog. Wayaw! Hindi ko gusto nga pakawian mo ko sa media. Kabati ka? Medyo na gano'n. Yung puti. Ha? Yung puti. Nagsuro. Nagputi? Be? Puti nga tayo. Puti guro kay mutaw ta sini. Wayaw! So, mga ka-K5, mission field kita sa sining experiment. Ano kuno? No? So, I don't know kung anong ginagamit sa mga vloggers. Anong ginaobra nila? Kung totoo gid man bala nga after isa ka oras, pagbalik nila, makaprito na sila sang itlog. But then, gintry naton. Well, in fact, ari pagkatas babaw sa nga top diri sa stasyon. But sad to say, ang itlog gaging bukata, hilawyan. So, abi ta makatipid dito sa gasol, no? Kaya may itlog pa ko tani mo. Kaya bago ko maluto tani ining itlog, supunan tao kung dugangan ta sang itlog. Pero kung magkabuni, nga after isa ka oras, awan ta kaulat, gutuman na tadi, di pa ta kakaon. Tapos giluto tang itlog, hilaw gyapon. So, na midlakat sa talom. Dalon tang sa talom.
Pierre, tigi ka, okay? Pierre, tigi ka, okay? Kung isa ka na pakabudayan na pangkabuhi, ito gusto na makatipid sa gasol, gusto na makatipid sa kuryente, Ano gusto mo? init sa ngatlaw, eksperimentuhan ta, no? Pero kung nagutom ka na, ay isang oras na ulat mo sa init sa ngatlaw, mas mayo na lang guro nga pandaron mong gasol mo kang magluto. Pierre, tigi ka, okay? Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Pabalik mga ka-K5 sa susunod pagpangalagad diri sa Martes edisyon sa Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Temporaryo nga talos inyong alagad ka-K5 Enrico Surita Jr. ay tungod nga nagpanglugayawan na nagalingaw-lingaw ana si ka-K5 Ted. Ulop na nay kita tubtob ni Biyernes nga adlaw. Sumabalik pa sa Lunes nga adlaw si ka-K5 Ted Aujero Francia. Alas 5:17 sa ato siga pagpangalagad. Kung gusto niyo mag-ayo, inom kamo sang D3 Bio. Ang D3 may asang virgin coconut oil, ang virgin coconut oil may asang D3, ang D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag kung luyag yun ni magka-cancer, kag mataas ang inyong blood sugar level, ang inyong blood pressure, mag-inom kamo sang Clinica DTX 500. The superior antioxidant. Kag sumuman parisan nyo sang Mighty C. Kung gusto nyo mangin healthy, inom kamo sang Mighty C. Ang ipabaskog sa nga alkaline base nga vitamin C. Nabisan mo ay kamo sang kinanan, pwede kamo ka inom sini. Ay hindi magsulab ang inyo sini nga sulok-sulok. So maning gin-combine Clinica DTX 500, ang Mighty C, kag suman ang D3 Bio. Initanan mga dikalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy, mabakal sa klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center, dira sa kilid sang Robinson's Place sa Haro, sa may Banwa sang Miagaw, kag sumuman sa may syudad sang Pasig, kag very soon may klinika na sa Banwa sang Kalilo. Pwede mabakal ni sa mga leading drugstore sa inyong singa lugar, o kung hindi gani, ma-order sa Shopee para madulong gid sa inyo sinitag sa sini ka mga puloy up. Alas 5:18 sa ato sing pagpangalagad. This time ato ni ga-check ang report ni ka-K5 Eric Canizares. Kay kagabi dira sa may bahin sang Mansaya, Lapus, napuhag sila o may nagpinalupok. So nagpalupok sulod sang balay ining isa ka lalaki, pagkatapos nagwa diri kag nagpangtaya-taya now sang iya sa ring pusil. Ang gintayaan sini ang mag-amay, ang bata mga ka-K5 na nag-edad sang 7 tuig. Tinatruma ang bata o pinulbaan ang bata kay sa edad sini ng 7 tuig. Tayaan ti mo sang pusil. Ikaw gani nga dako ka tayaan ka sang pusil. Ang imo siniya nga reaksyon ka kudog-kudog ikaw. Ibalon ta ang detalye sining report o pod kay ka-K5 Eric Canizares para sa kampiyon nga report. K5 News FM Live Report. K5 Enrico kag saton sini nga mga taga palamati mayong aga nagakurog-kurog nagahilibion nga do hindi mahimos ang 7 ka tuig nga bata matapos nga ginatayaan ini sang armas lutang kag mismo sa tubang niya naagaw sang mga residente ang pusil sining suspect kag lumupok maswerte nga sa babaw lumupok bala. Naglupok pa? Yes, ka-K5 Enrico. Bali may report nga may nagapinalupok? Yes. Amo nang una nga na-receive naton nga information nga sa iya palang mabalay, nagpinalupok na dito siya bangod nga ini ang nakainom. May edad naman eh? Mga ginabanta, guro ka K5 Enrico, mga 34, 35 edad. Ang ining suspetsado, amo si Angelo Milanyo. Angelo? Milanyo. Taga dira man sa may Mansaya, Lapos. Yes, ka-K5 Enrico. Oo, so nagpinalupok sa balaya, why man nagreklamo tong miyembro sa pamilya ya sa wayak bataan niya? Amot to tani ang gusto man naton nga lambuton, apang do wala kita nila dito gina entertain sa iya sang pamilya. Damo ning si Jesse Dorumal Jr.
26 anyos ini siya mo ni siya ang ginakugos niya pang iyang nga bata bala ka K5 Enrico. Sang nagalakat-lakat sila kuno, gulpi lang nagwa ining si Angelo nga may bitbit sang ginapayag 9mm nga armas utang. Amo na nga sang pagpalapit. So sang bata ay pitok tuig. Yes ka K5 Enrico. Sang nagpalapit na kunong ining suspect, dito na nga gintayaan una ang bata. Pagkatapos gintayaan man ang amay. Ti wala siya kuno nakaulag na way na siya kapalag kay nakakasana kunong armas. Sang uli may mayo lang kay damo sang mga residente o kung pumuluyo dito ka K5 Enrico kag nagatutok ang armas gin tapi nila pa ibabaw ang armas kagamuto nga naglupok kag ila ini nga gin kuha ka K5 Enrico. So saan kamot sang sining ni Angelo sa gatilyo? Yes ka K5 Enrico. So pag inagaway, gipababaw, lumupok. Yes ka K5 Enrico. Kay isam lang lupok. Isa lang to maglupok sang ginpasaka na pero based sa information nga nakuha naton eksklusibo nga ginpadulungan naton ng area. Nagpalupok na nga daan 7 kaasod-asod nga paglinupok. So ang lupok ni nga 7 dito sa balay nila? Ang wala kita kay balo ka K5 Enrico base ang iban dito sa ilang nga balay kay based sa information dito una nagpalupok mo. Tapos ang pagwain na sa footwalk kaya ang ilang nga balay ni sa footwalk ni malapit lang mo sa likod lang nga porsyon. Dito sa may dukat ring nga ginatambayan sa mga nagaininom, may na-recover dito mga ginabanta 4 kaslag. So subot sa hindi lang isak lugar na pinalupok ining si Angelo Milanyo. Yes ka K5 Enrico. Ito lang pakilala pa ni kuno nga Intel operative. Yes. Sus. Amo na tong nakuha naton nga ginapadayaw yagid kuno nga Intel operative sa. Pero sang ginpangusisa pag naton dito so no kay punong barangay Erico Horteliosa nga reservist na siya kuno yagali. Ano ang klase ni ka reservist ni? Army? Navy kuno? Navy reservist? Yes ka K5 Enrico. Huya lang sa hanay sang Navy ni ho. Dapat nga kuan na ni makakas na ni bilang reservist kay kapag guba ni sa taga Navy ka K5 Erek. Yes ka K5 Enrico. Correct kina. Hay amo na kung kaysagin ang langaw makatungtong sa Carabao do matsagan ka langaw do Carabao man. Reservist ka pa lang poderoso ka na. Ang mga aragid yan gani mismo nga mga Navy ni gaypos-ipos lang. Saya ba si kon makainom giman amo ning batasan niya ka K5 Erek? Yes, based sa information ka K5 Enrico do medyo may pagkatikalon kuno ini. Kita mo lang. Te dakop shop pagpalupok kay giningagaw ang pusilya, lumupok sa ibabaw tapos gindumog sa mga pumuluyo da. Yes ka K5 Enrico kag naagaw ining 9mm apang nga wala na recover ang 9mm pistol ka K5 Enrico, wala na may baloan kung sa diin to sino nagtago. Laban-laban basi ko ng pilato ka mga nagtambag man to o nagbulig to basi kilala yung mga tinago ya ka K5 Erek? Posible ka K5 Enrico kay para nga wais ang ebidensya. Although kasi makitaan ta may mga pusil no? Indiscriminate firing yung kaso ya. Yes, correct ka K5 Enrico kag posible ko nung suno kay punong barangay wala lisensya ang iya sining armas. Laban-laban gid mga amo na way ginalaban-laban lisensya. Amo na nga aray play naton bala ang interview naton eksklusibo sa bata kay sa tatay kay nagapangayo kita sang permiso sa iya sining nga ginikanan nagpanugot sila nga interview naton ang 7 ka tuig apang wala ilang naton gipakita ang iya sining nga itsura. Kay K5 Paul. Hindi ka pagpitsungan niya at Migo ta. Miguhay. Buligan niya si papa mo na. Ano nakita mo to sa lalaki to gina? Ha? Ano nakita mo to kayo? Gintay. Ano? Gintutukan niya. Gintutukan niya ka? Ano gintutok kasi mo posel? Anong balya dayon? Wala gambal to. Wala ka na dayon ng gambal? Ay. Yes, correct. Ina ka K5 Enrico. Ang gagawa gid sa babaya, gintutukan niya kami. Ti kilala yaman guro nagtutok isam na sa lugar. Yes, kilala ya ko no sa itsura kag sa nga nautod ng aton sining video ginamit lang yang
Angelo o kun Angelo do mo na iya nga paggamit lang. Ina kay Angelo na da sa barangay na hadlok ning bata. Yes. Laban sila na trauma ni pagkita. Ini ba si manago black K5 erect? Yes, correct. Ina kaki 5 Enrico. Kagabi, ginadala ini siya sa ospital para ipa-check up kag makakuha sa nga advice bilang nagagikan sa doktor kaki 5 Enrico agod nga mag-ayo na ni siya sa iya sini nga trauma. Oo. Tiyang willing sa mag-file sang kaso? Sunod diri sa kay tatay niya kag sa pamilya sining bata man nung desidido sila ako nung mag-file sang kaso ti paano to kuno kun lumupok yang arma sa bata. Oo. Base kon hubog to nga daan na napitik ito hindi igo bata. Yes, correct. I-play naton siguro liwat ang ang iya ka tatay ang may eksklusibo taman ina nga interview sang arat na sila sa police station. Mayong gabi sa K5 niya sa FM Iloilo, sir. Sa isayibing aton nga tagpalamati kung ano gito ang natabo sa area. Gulpi lang sa nagpalupok sa ila area. Tapos nagwa lang ko, pagwa ko, gintutukan niya, dala ko bata ko, tutukan niya ang bata ko. Gintayaan? Dala ko, dala ko ang bata ko. Tapos? Pagtaya ko, ginamo ko na, galing pasalamat ko sa nakakita, kay pasaka ya. Pagpasaka yang armas, naglupok. Kaya muti dun ako pasalamat ko sa arak to. Nga gintayaan niya ka, pating bata, mga gintayaan. Wala lang ko abalo siya, sir. Hubog? Kaya nakainuman sa. Kaya amon to, kaya naka-shot-shot lang ko gamay, amon na Way pa eh. Way pa. Shot-shot lang ko ya. Plus ako lang tanan ako niya. Naka-shot-shot lang ko. Kaya mo to dyan, ginbumbahan sa dyan sang pamuluyo namon. Kaya ginamuya ko to. Anong armas kita mo siya? 45? 9mm. Hindi, 9mm. 9mm? Oo, kitaan mo to sa CCTV. Tanan-tanan na ginimo ya. Tika mo sa bata mo subong? So, okay man sila, siro? Kilala saan? Ipainom ko sa paracetamol pagkabot ko. Interview, tukuan niya po. Maturong-turong sa. Kaya pag ganit na lubig sa akin, ngayon yung tutukan sa kanyang. Sinong dinanay? Ako ang nanay. Pero ang nanay ko na. mama yan eh. Ato sa balay subong. Kaya may bata pa ito nga ilaman niya po eh. Wala pa lugot ka mo nga mapwede ta siya mapamangkot nga wala ng tsura. Pwede man. So, muna yung palisayon, no? Sang amay kag sang iya pito ka tuig nga bata nga tiniya ani sa pakilala sa nga intel operative sa may Barangay Mansaya, distrito sang Lapo sa K5 Erect. Yes, ka K5 Enrico, ti amo to nga nagapadadulong na lang sila sa police station kag giningagaw man dala sa ospital ining sospetsado kag para mahatagan sang nagakaigo man nga pagbulong bangod nga wasak to yang atsura. Kwan, may mga lagob. Ang gid siya. Kastigo to sa isang mga residenteng suspect. Tiki pa hospital man siya eh. Pa hospital siya ka K5 Enrico. Ate mayo man kay dumduman niya ko nung ginhimo ya. Kay kadelikado niya kung na tripingan niya to kag tayaan kag lumupok to ti goodbye earth ka lang. Yes, correct ina ka K5 Enrico. Dako man ang pagpasalamat ka K5 Enrico sa mga residente nga ara sa area no kun sa lugar kung sa dinto natabo ang iyang pagpalupok nga wala sila natalsikan balas ang mga asik-asik sang tingga. So, ay banda ang bala to kung di niya pinalupok to sa babaw man o kung sa idalong. Ang makita naton kay K5 Enrico dito sa area nga ang footwalk wala ginabanta mga 4 o kung 2 to 3 meters ang kalapado niya. Makita naton nga galinapta dito ang mga wasak ng mga flower pot. Tapos ang katre may nakuhaan pag ito sang slag. So, sa balay na nila? Hindi sa footwalk na, oo. So sa ti yung pinalupok ko yung tanan nga area basta nag-change magazine pa ni siya kay ti ang kuan kun laba man nga magazine ang gingamit niya pinagusto niya pinalupok kay nagpaniro grubay tuon to. Ako nagka-K5 Enrico nga kasi kung may pagka-ema na may pagka-maoy. Mait. Oo. Iti galing kay problema sa ni hindi ti mo pagadlukan kay may dalang pusil kag pinalupok ya kun iguon ti mo to
budlay kon na masintruhan ka kag bawian ka sa kabuhi, patay kaya K5 Eric? Yes, correct ina ka K5 Enrico. Gani ang aton ang punong barangay didto sa Mansaya Lapos nagapanawagan no sa iya sini nga mga pumuluyo nga kon sinuman ang nakahimos, nakatago o kung nagkuha sang armas, i-turn over sa pamunuan sa Lapas Police Station bangod nga delikado ini nga magbalik pa sa iya liwat ang armas o kung kay sinuman kaya allegedly wala ini sang lisensya. Sige, salamat kay K5 Eric. Sige ka K5 Enrico, kag sa aton sini nga mga suki nga mga tagpalamati mag-inom kamo sang DTX 500. Sarang nga makaprotektar sa aton sa balatian, kapin pa sa hypertension, diabetes kag high blood. Mabakal ina iya sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amiloy nga napamtang dira sa kilid sang Robinson's Place Haro kag sa mga butika malapit sa aton nga barangay. Direkta diri sa Lapas Police Station, ako si ka K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Salamat kay K5 Eric Canyazares. Dapat ining mag-amay file gid ng kaso. Basta mapakitluoy nga sambit sa nga nagpalupok nga si Angelo Miranyo. Makuha na masagsag lang batasan da sa inyo sa lugar kung hindi matagan sang leksyon mapaskaan sang kaso. Alas 5:31 nga gawon ta ang report ni K5 Ralph Mosqueda. Ang mga presyo sang Balaklon kay sitwasyon na sang palibot sang syudad sang Iloilo para sa Kampiyon nga Balita. Standby. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM Live Report. K5 Enrico, presyo kita subong sang isda kag pila ka mga balaklon dara sa may fish section sa Iloilo Terminal Market. Ang guso tag-shin, bagungon, tag 30 pesos per kilo. Gulaman 40, lubo-lubo 150, bilong-bilong 220, kamara tag 6, puitis 8, joke lang. Bangros tag 200 pesos per kilo, kasag tag 400, pasayan. Doon nakibot pa ko kambal mo ba? Doon nakibot pa ko kambal mo. Advance ka presyo sa palupok. Makuha ka bilong-bilong tapos alatan mo ka barakag puitis. Oo, laban gid. Ang karaho, ang presyo subong ka K5 Enrico, yara sa sa dinatong karaho ko nadula ka. Ang karaho 150, yellowfin tuna 160, bula 160, aloy 200, lucos 300, matan 200 pesos per kilo, alatan tag 240. Sino si Nicole? Kalma lang da. Sa mong aga pa ba? Oo. Ang aloy tag 200, ang lucos 300. Ang kansilayan 240, gingaw 360, bukaw 250, green shell 60 pesos per kilo, liwit 200, hipon 100 pesos per kilo, gurayan, shin, tamudyos tag shin, lison 260, bukan 260, salmon 220, pisugo nga sa gisi 300, crablets 160, agihis tag 50, pisugo tag 200 pesos per kilo ka K5 Enrico. So muna presyo subong sa Iloilo Terminal Market sa ato sining nga mga isda sa aton nga pag libot-libot. So amo na nga ato sining nga madulong nga market report sa sining nga mga tanion magpangapina gamit ang Klinika DTX sa coffee mix. Ang Klinika DTX coffee mix wala gid nagahira bang yung sining nga mga sulok-sulok. Damo-damo na ni testimonya kahapon dito sa may Banwas ang Miagaw. Nagahinuganas dito nagabakaw sa Klinika DTX coffee mix kaya matud-an nila kaining kape wala nagapahiram sila sining nga tiyan kag naga-detox pa ka K5 Enrico. Bakla nyo sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center kag daily dose sang DTX 500. Opod kay K5 Jason Talaro ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 Barangay Mercado Update. Salamat kay K5 Ralph Mosqueda. Pagbalik ta, kamustahon ta ang mga K5 Western Visayas. Naot sa ilaman sa ning mga balita diri sa palibot sang Western Visayas pagkatapos ang pila ka importante gid nga mga pahanomdom. Paliog, standby.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Maayong adlaw sa inyo nga tanan. Inaimbitar ko kamo nga makigboylog sa programa Kampiyon sa Serbisyo, Dugo para sa kapwa ko. Ini nga palaboton nga Abril 28. Boylogan nyo kami kaupod sa K5 News FM at Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Ang aton nga dugo nga malikom, aton nga pagapartiniser sa aton mga kasimanwa nga nagakainanglan. Nadamo gid nga salamat sa inyo nga tanan. Madamo gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa mo. Bisan ito muna na white pa nakakamahaw sa agay, hindi mo nakto si Putsan. At syempre, may araman may isip. Sigot na. Tapor, Gabi ka mga tulog, kay Marado, ha? Hindi ko naman tulog, alam mo na. 1, 2, 3, go! Ismail Balis ka konta. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Pabalik mga ka-K5 sa ato sa nga pagpangalagad diri sa Balitang K5 sa umaga. Sa gyapon ako ang inyo sa nga alagad temporaryo talos no sa kay ka-K5 Ted Aujero Francia, si ka-K5 Enrico Tupas Surita Jr. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Mayong agagid kay Ma'am Maria Mi Cortel Pondivida. Nagamonitor da sa may barangay Alogmawa sa may Banwasan nga Lambuna. Kay Ma'am Wemia Vinos no kay Josephine Rolindo Diaz. Good morning kin. Alas 5:40
This time mga ka-K5 aton sining kamustahon ang aton sining K5 Western Visayas. Kamustahon ta dira sa may syudad sang Bacolod. Na kay Sir Eric kay daw binayaan sa sang iya na sining partner. Gaisanon na si Sir Eric. Sir Eric, mayong aga. Morning Iloilo, yes, duha ko gig ka partner, solo flight na kita subong. How are you? Kamusta ka mo tanan? K5 Western Visayas. Good morning from Bacolod. Salamat kid sa kay K5 Eric from K5 Bacolod. This time aton iga-check ang aton sa ning koneksyon sa may syudad sang Rojas, ang seafood capital no sang Pilipinas. Daw ginagutom ta ba? Opod kay K5 sa Ray may aga. Rick, no, yung aga dira sa inyo sa may syudad sang Iloilo, no? Ari lang kami diri, madamo pa diri sang pasantigit no ang mga supply sang seafood diri sa amon. Isa na all ba? Import sir, Rick, okay, sa Western Visayas. Importante sina puno man ang bulsa mo. This time i-check naton ang koneksyon naton sa may Kalibo. Ang humay to ilagi nakaon niya mo. Sa kay Sir Michael ming aga. Good morning, K5 Western Visayas, Iloilo. Sir, good morning. Aga. Ready na sa mga balita natin. Kumusta signal ko, sir, K5 Iloilo? Sanag pa sa ato sa nga buwas damlag. Balikan ta dugay-dugay nga ato sa koneksyon sa may Kalibo. This time i-check naton ang area naton sa may Antique. Ang bukid nagasugata sa baybay. Now, sa kay Sir Nestor ming aga. Good morning, Sir Rick, and good morning, K5 Western Visayas. Kampiyon ang signal kang Bacolod, Iloilo, Rojas, kag Kalibo. Balik kanimo, Sir Rick. Kampiyon man ang signal now sa aton sa ning Antique connection. This time balikan tang aton sa ning Bacolod. Kamusta honta kon ano madalagko nilang balita dito? Sir Eric, may agaliwat? Good morning. Diri sa amon sa syudad sang Bacolod kahapon ang bilog nga Negros Occidental ginbuksan ang Festival of Festivals. Ang tawag namon diri Panaad Festival 2024. Ginbuksan kahapon kag bisita namon si Senadora Amy Marcos. Wow. Si Senadora Amy Marcos ang maayo nga balita kay naghambal si Senadora Amy pilirmahan na lang ang Negros Island Region nga mangin isa na ka Republic Act. Kay kung mangin Republic Act na, masipak na kami da sa inyo. Hindi na kami na mag-intra sa inyo sa Panay. Matukod man kami sa amon nga payag-payag diri sa Negros Occidental. Kag sa syudad sang Bacolod, nagasunggod na si Mayor Albi Benitez sa palpak nga serbisyo sang prime water kayang amon diri tubi sa Bacolod kun hindi hangin ang nagatubod serbisyo sang prime water iced tea lubog-lubog nga tubig Western Visayas. Back to you. Mayo man gani nga libre ang iced tea da. Okay, kita ko sa video nyo ba? Huos siling ko ano-ano malang daw lutakon man. Sa nagliga di mawamo man di sa amon kung sa bagay may salabton ni sila sa publiko da sa may Bacolod. Pero kung mag-Negros Island ka mo, importante kada aga of the night yapon kita. No, hindi na Kinami ganini kay kung mag-Negros Island na kami, ang aton tandem kada aga mahambal na kami. From Region 6 to Region Negros Island. Buka nami pamatian. Nakakit na namon diri Western Visayas. Ati masarangan man sang Negros kay that time nakaagi naman kamuda nga nangin regional kamuda. Dumdumanta daw Region 18 that time no ang Negros Island. So umalin sa may syudad sang Bacolod. Sa iluhan naton ang koneksyon naton sa may syudad sang Rojas. Kumusta ang syudad sang Rojas sa Saray? Yes, to K5 Sir Eric no Sir Rick no madamo kita sa karon sa mga dalagkuan niya marita no nang ginabuman diri sa amon sa syudad sang Rojas sa diin kahapon niya adlaw no nang patigay sang isa ka drug bypass operation ang mga tapo sang Philippine Drug Enforcement Agency o Conpedia diri sa isa ka barangay syudad sang Rojas sa barangay Punta Damok nga resulta no sa pagkaaresto
sa 5 ka mga individual no kag nagresulta sa pagkakompiskar sa 11 ka sachet sa illegal nga droga nga nagabugat no sa 20 gramos kag nagabalor tanan estimated value no nagilapot sa 198,000 pesos. Samtang no kadtuhan man dira sa pagbukas sa Panaad Festival dira sa Kanday Sir Eric Tenerife no sa may siyudad sa Bacolod, nagbukas man o kakahapon man formal nga ginbuksan no ang kapistahan 2024 diri sa amon sa probinsya sa Capiz no ini ang ginsuguran no pinagi sa isa ka Thanksgiving Mass gisundan sa pagpitay no sa kayahay sa Pilipinas sa provincial banner kag municipal banners. And then after sina no gipatigayon man ang wreath laying ceremony para sa ika-36 no death anniversary sa ikariba nga presidente sa Pilipinas no kag ikatatlo kag last president sa Philippine Commonwealth nga si the late President Manuel Aconia Rojas. Amo na sa karon no ang mga balita diri sa amon sa siyudad sa Rojas kay probinsya sa Capiz. Balik sa imo Sir Rick. Salamat kid sa kay Sir Ray no direkta sa may siyudad sang Rojas sa probinsya kang Capiz. Sa iluhan naman naton ang kalibo naton pod kay Sir Michael. Sir Michael. Rick, good morning kay K5 Vision Visayas. Good morning liwad no. Sa na-report na ako in connection kapon sa report ko nga may duha ka grupo sa mga pamatanon nga nagrambol dire sa isa ka bar. Karon magapangatubang sang kaso nga homicide ang isa sa 3 ka mga estudyante nga mga suspitsado sa natabo nga rambol tagwa sang isa ka bar sa Purok 2 sa Silasur na diri sa Banwa sang Kalibo sa nangligan nga adlaw no. Sa pagpayag mismo sang Deputy Chief of Police sa Banwa sang Kalibo nga si Police Major William Aguirre kilala ang biktima nga si AJ Shoko matapos ining hanuton sang bote sa likod nga parte sa iya ulo patay gid ini no sa isa ka ospital diri sa Banwa sang Kalibo. Tigagwa subong sa investigasyon sang pulis nga nakaangkon sang hindi pagkaintindihan sa sulod sang bar nga daan no. Ining biktima nga si AJ may kabaisa na siya dito nga 3 ka mga estudyante nga kilala sang uli nga sa Christopher James kag Kinjo no. Pero dito pa lang sa sulod sang bar na ayos na nga daan ang problema. So after sila nagwa sila sa bar kag nakita sa CCTV nga ining si AJ Shoko siya ang nagauna sipa sa upod suspect no. So matapos nga masipaan sa nga biktima ang upod sang suspect nagbalos dayon ang suspect kag ginhanot sang botilya sa ulo ang biktima nga nangin rason sang iya kamatayon. Subong ang Kalibo PNP magapasakat ang kaso nga homicide kontra man sa suspetsado nga si isa sa mga 3 ka mga estudyante nga involvado sa nasabitan nga rambol. Apang nagpadumdum subong ang Kalibo PNP sa mga minor de edad man kag mga pamatanon nga hindi magsulod sa mga barkon kung mga hubog na no nagambal subong ang aton Kalibo PNP nga dapat no nga kung sa diin ang aton mga ginikanan bantayan gid ang ilang mga pamatanon nga hindi magkinadto sa bar no kag hindi magdala sa ang barman ginaambalan man subong nga bawal nga ipagawa ang mga botelya halin sa sulod sang ila mga ilimnan. Samtang sa dugan nato nga mga balita diri man sa Banwa sang Kalibo daw stuntman lang ining hubog nga lalaki nga nagatikang-tikang naglakat-lakad siya sa Kalibo naman siya bridge gulpi lang siya naglumpat no. Ginrespondihan siya sa aton mga katabos ang MDR Rimo kag check ang iya sitwasyon daw okay man siya no. Hindi mabalanto kay hubog siya gulpi lang siya naglumpat mailang kami mga tambay da nga nakakita sa iya mga alas 2 ng kagahon nagatulot ambay ang pila ka mga pumuluyo nakita siya gintawagan siya sang MDR kagin check siya pagkatapos nga okay man siya ginpapauli lang siya no. Imagine mo ang kataasan sang Kalibo naman siya bridge daw 3rd floor nga building malumpat lang siya kay 5 Eastern Visayas. So far maayo lang kay okay man siya kagagin papauli na lang siya sa ila Panimalay. Gamay lang siya nga nalumos pero nakatakas na siya dayon matapos ang nasambit nga insidente. Direct balik sa imo kay 5 Eastern Visayas sa mga balita sa Kalibo kan sa bilog nga probinsya ng Aklat. Salamat kay Sir Michael sa K5 Kalibo. Sa iluhan naman naton ang mga balita halin sa K5 Antique o pod kay Sir Nestor. Sir Nestor. Thank you, Gid Iloilo. Tira ka mga balita. Aragya sa may probinsya ka Antique K5 Western Visayas, may isa ka lalaki. Critical ang sitwasyon right now sa Angel Salazar Memorial General Hospital Regas Banwa kang San Jose de Buenavista. Matapos nga ginbuno rogto sa may Banwa kang Lawaan kang tinalikdan nga gabi. Halin kuno ang diyang biktima sa Isaraka Vesperas kay nagdurudisco bawgin lambatan kuno kay 5 Western Visayas kang diyang nagbuno kana kag ginbuno sa anang likod
kabangdanan nga baw gindaragi sa ospital. Padayon kuno ang paglagas kang mga otoridad sa diyang sospitsado sa talad. Padayon pa man ginaimbestigaran kung ano gid bala ang motibo sa nasambit nga krimen. Samtang sa dugang pagkit nga balita ginistoryahan kahapon man sa sangguniang panlalawigan arigya sa probinsya ang diyang killer curve kung matandaan natin K5 Western Visayas na nagpatay to K5 Enrico Iloilo sa mga GC8 tanan sa mga pasahero kang isara ka bus nakipran ang konduktor kag driver ti nanari-sari nga mga suwestyon kapon nalin sa mga miyembro kang sangguniang panlalawigan na ti konraad mangin open plus sa tanan nga mga bus company ang pagbiyahe kang sarakyan ragya sa may probinsya kang Antique pra kay isara lang abi ang may franchise ja K5 Western Visayas balikan nimo Sir Rick. Salamat gid kay sa imo Sir Nestor sang K5 Antique. Diri sa may syudad ka probinsya sang Iloilo, ati ginpasakaan gid sang kaso sang Miyag-Aw Municipal Police Station ang ginatudlo ning suspect nga nagimulos sa 52 anyos nga balo. Ginhimusla na, ginpatay pa, no? Ining si Kenneth Paguntalan. So ginfile na sang kaso although nga ti sa statement ya, why kuno siya sa himulos nagkuga man lang kuno sa saring 52 anyos nga biktima, pero sa autopsy why sa may nakitaan nga may kuga sa liog ya kundi naglitik ang ulo sang biktima kag lagob sa dugan kag lakip man sa tuo nga paa may lagob man kay sarigo kasumbag para nga magbika ining biktima ti kaso nga rape with homicide ang ginfile sang Miyag-Aw Municipal Police Station. Sa dugang paging nga balita, may duwa man minor de edad, disgrasyas motor sa may Banwa sang Kalinog. So sa nung kadimalason ang isa ka biktima nahulog pa sa sapa do mga almost taas ni nga area lunsay giging pangbawian sa kabuhi ining mga minor de edad lunsay 17 anyos ang ila edad, no? Kag ti mga sa Banwa kaway ga helmet no? Ti patay ang duha sa ni ka mga biktima K5 Western Visayas. Kag dugang pag balita dire may isa man nagpakilala nga intel operative nagpinalupok sang pusil sa balay nila. Hindi pa kontento nagwa pagsugata sa mag-amay, no? Ang amay edad 26 anyos, ang bata ay may 7 tuig nga ang edad. Ay sos tinayaan niya sang pusil. Gabi kurog-kurog sang bata kag naagaw ang pusil, swerte lumupok ang pusil pero didto sa ibabaw ang naglupok, no? Ang iya sa nga target tigin kastigo kagin sa puti ang ining napakilalang intel operatives ti na hospital Subongo ti isog abi may pagka maoy man based information reservist malang sang Philippine Navy. Amo ning mga dalagko mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo galing kay daway nako oras ni K5 Western Visayas. Kalit alamin kita buwas kadlaw. Okay, bulag K5 Western Visayas. Salamat kid now sa aton sa ning connection diri sa K5 Western Visayas. Now sa K5 Bacolod, K5 Antique, sa K5 Rojas kag sumuman sa K5 Kalibo. No, kamustahan ta kada aga no, sa mga balita kabay informasyon man no, sa ila sa ni nga lugar. Alas 5:53 sa aton sa ni pagpangalagad ang ining tandem naton sa aton sa ni nga mga K5 Western Visayas ginadulong sa inyo sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka. Alas 5:53 sa aton sa ni pagpangalagad. This time aton i-check ang koneksyon naton sa may bahin sang Iloilo Provincial Capitol. Kay si Governor Arturo Toto Defensor, gin kilala ini, nga ti kon sa award lang gid daw hindi man ni magpauli si Iloilo Governor Arturo Toto Defensor. So ang iya sa nakuha sa ning award bilang outstanding local chief executive. Para sa kampiyon nga report o pod kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM Live Report.
Kay K5 Rick ginkilala si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sang Association of Local Social Welfare and Development Office of the Philippines bilang Outstanding Local Chief Executive sang Pilipinas sa provincial category sa Rehiyon 6. Nanginbasihan nila kay K5 Rick ang ang 3 ka tuig nga implementasyon sang programa paghatag serbisyo kag inobasyon sang Administrasyon ng Defensor kay K5 Rick sa Social Welfare and Development Office. Nebaluan ni K5 Rick nga mayara lang sa isa ka madaog sa kada kategory, kada rehiyon kag si Defensor ang nangin Manilagon nga nakakuha sa Western Visayas. Ang gawad para nga kay 5 Rick ang moang tuigan nga award para sa mga outstanding local chief executive kang isang gobernador, city o municipal mayor kag iban pa nga mayara sa mga programa para sa social services. Magluwas kay Defensor kay 5 Rick ginkilalaman si Mayor Rafael Enrico Lazaro sa Banuasang Pototan bilang outstanding chief executive sa first to third class municipality nga kategorya sa Western Visayas. Kagini nga balita ang ginaloon sa inyo sa DTX Cafamex nakakapekanana ka detox ka pa. Kaginis ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat kay K5 Jenny Kauyunan direkta sa may Iloilo Provincial Capital. Mayong agagid kay Ma'am Wimia Vinos, kay Madam Calderets sila nga awala si Sir Ted daw. Nagburo bakasyon si Sir Ted sa Ichong Kiong sa Hong Kong. So hasta sa Biyernes kita temporaryo nga magatalo sa anay sa iya. Naglagaw sa Disneyland siling Ma'am Laura sa Magaysay. Lingaw-lingaw man ko kaysa ti hindi man tanan nga obra. Kung kaysa tagan taman importansya ka o galingon tang maglingaw-lingaw ka mag-enjoy. Thank you gid sa kay Doc Ramil Uy. Sa saning mga incentives ka mga oportunidad. Hindi mo kita makapa-abroad ti mo libre man. Dili lang gid sa K5 News FM Philippines mga ka-K5. Mayong agaman kay Sir Arporas Cardinal. Now, happy birthday ko no sa iya sa nga bata sa kay Arodin Joyce Poras. Kay mamay kami Benedicto. Mayong agaman no kay Igmedio Caballes Jr. no DTX Coffee Mix ta. After program tama inom kita DTX Coffee Mix. No kay Ma'am Sally Romano. May dayag gid nga aga kay Elsa Dimafilis Arnaes no. Diin naghalide ang amon idol sa Hong Kong. Lagaw-lagaw Sir Ted. Si Ma'am Mary Jane Estopacia Eresuelo no may agaman kay Erlina Telarma Gules no monitor sa Telecom compound Barangay Quintin Salas sa Haro kag dali lang kay ni Joy Hordan no kay Donito Sumbong may dayad man nga agad sa may barangay Baldosa no sa may zone 3 gapamatik ipermi ko no sa K5 News FM. Thank you gid sa kay Inad sa Ram Serumla no may dayad nga aga kay Ma'am Laura Magaysay kay paring Francis Hubaldor Saba no sa may barangay Pandak Pavia miyembro sa Agpaw Tudada may dayad nga aga no kay T10 grabe ba kay Ma'am Ludi Gulilaw no good morning kay Ma'am Anneli Bahade kay Sir Kim Panes no kay Rene Virula good morning also kag Lakipman kay Ma'am Maria Talia Mitsilina may dayon nga aga kay Ma'am Sally Romano gamonitor gid sa aton sa nga pagpangalan. Kinita na makita buwas nga adlaw ang ato sa nga pagpangalagad sa saring Martes edisyon sang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ginadulong sa inyo sang klinika DTX 500. The superior antioxidant. Kung gusto mong inhealthy, inom ka mo sang MyTC. Kag sumuman sang D3 Bio. The antiviral, antibacterial specialist. Kag sang DTX Coffee Mix. Kailan naman kita buwas nga adlaw. Alas 4:30 tob-tob, alas 6 ang aga. Standby na kamo sa masunod sini ng newscast ang Klinika DTX 500 Morning Newscast. Temporaryo nga magabulos anay si K5 Re-Espeha Umar. Nakag si K5 Kimberly Kalun. Ako naman ang inyo sining nga alagad, ang inyo K5 Enrico Tupa Surita Jr. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon